mahalungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa Tacna, Launa sa hapon.
Maayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpulamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Biyernes pet sa 8 na kita karon sa bulan sang Abril 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpulamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatunin na sa aton sininagasigabong frequency ang 630 kHz, no? 630 sa lilisuan sa inyo sitag sa kamaradyo. Sa tanan dira nga nagapamati na, no? Sa radyo kaangay sini ang poderosong radyo mga kabombo, no? Ang radyo nga ti wala punaw, no? Bisan ano pang matabo, basta mayara lang sang power, no? May kung wala gid man may battery, why gid ja problema, no? Makapamati ka mo gihapon, kag ma-update ka mo gihapon ang inyo sini kaugalingon sang mga dalalagko nga mga balita, mga kabombo, no? Pinaagi diri sa aton sini iyang palatuntunan, pinaagi sa mga palatuntunan sang Bombo Radyo Bacolod. 630 kHz, no? 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo mga kabombo, no? Ang aton siniyang nga kaupod adlaw-adlaw ang radyo, no? 630 kHz sa inyo sining radio dial mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, no? Ara na kamo dira sa malabutan sa aton si Paguragwag. Hello and welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa tanan dira nga nagapamati na sa aton sininagasigabong frequency ang 630 kHz. Maayong hapon, no? Sa hindi malabutan sa aton sa Paguragwag sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. That's www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos ng kalibutan. Sa local website man sang Bombo Radio Bacolod, www.bomboradio.com/Bacolod. And syempre sa aton siniyang iban nga palaagyan, pinagi sa aton sa cellphone. Since naka-download na kamo dira sa aton si Bombo mobile app, nag-enjoy kamo karon sa aton sini nga live audio streaming, crystal clear nga live audio streaming. Hello and good afternoon. No, sa mga wala pa naka-download sa ilang sini nga cellphone, download na kamo mga kabombo agod nga ma-enjoy ninyo ang aton sini iya nga pag inupdanay bisan sa aton sini nga live audio streaming crystal clear, no? Kinanglan kompleto embedded ang aton sini iya nga Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone. Syempre mga kabombo, sa aton siniyang Bombo Radyo Bacolod sa aton si Facebook Live, ara naman kamo dira. Hello! Kaway-kaway sa aton siniyang mga nagalantaw na sa Facebook Live. Syempre sa aton siniyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Aton siniyang YouTube channel, ara naman kamo dira nga naga-enjoy mga kabombo, no? Sa aton siniyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Sa aton siniyang mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton siniyang mga suki. Pao ara naman sila ho. Ang aton siniyang mga suki nga naga-aparecer na ho sa aton siniyang nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, ara na sila. Sa aton sini nga Facebook Live, ara naman sila, no? So welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Sa tanan dira nga ara na dira subong ay ho, no? So sa pagsugod sa aton sini nga palatuntunan mga kabombo, yari ani aton si pambukas nga mahanon para ged sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, no? Ang aton sini nga produkto sang Bombo Music Festival 2018, ini ang ginatiguluhan Umiibig Sa'yo. Gincompose sang bana nga si Joe Limuel Gonzalez. Kagin-interpret sa iya sini kaugalingon nga ti ayon ang iya sining asawa si Mrs. Vanessa Gonzalez.
Yari mga kabombo, during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2018, ang bahanon Umiibig Sa'yo. Ligaw ako sa misis ko. Alam niyo yung time na ma-inlove ka, gusto mo lagi mo siyang nakikita, gusto mo lagi mo siyang nakakasama, at nag-iiba yung buhay mo pag nakikita mo siya. Nag-pray ako sa kanya, nabigyan ako ng isang awitin na talagang isasalarawan yung puso ko, yung damdamin ko. At yun nga, binigyan niya ako, and I thank God because ngayon, asawa ko na siya, and we are happily married. Para sa lahat ng nai-love, para sa inyo itong kantang ito, at gayon din, para sa mahal ko, para sa itong awitin na ito. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo.
Philippine Standard Time, 56 minutos na kalipas sa takda nga launa sa hapon mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, I hope nga nag-enjoy kamo sa aton siniyang pambukas nga mahanon ang produkto sang Bombo Music Festival mga kabombo, no? Ang aton sini ginapabugalgid nga kaugalingon nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpulamati ginaagdaman kamo namon, no? Padalaman kamo bala, no? Kon padala, hindi lang galian ay subong kay wala pa na push through ang aton siniyang Bombo Music Festival bangod sang pandemic. Pero ang buot ko silingon, no? Himo na kamo subong, no? Sa inyo siniyang nga mga ambahanon kay kada isa sa aton may abilidad mo, no? I'm sure kamo dira may abilidad man, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, ang inyo sini nga abilidad to compose beautiful songs. Kung abilidad mo na, no, sa tutuod lang, kung may abilidad ka nga amo sina, hapos na lang ginaiya, di ba la? No, hapos na lang ginaiya mag ano kamo dira, no? Mag jot down or mag-scribble sa inyo siniiya nga pag-compose any time of the day, no? Ang iban gani sa tutuod lang once nga makabati sila kag ma-inspire sila sa isa ka sitwasyon, no? Sa isa ka hitabo sa ila sini nga kabuhi, circumstansya, no? Kung ikaw isa ka composer by heart kag nature mo ya abi kag innate sa imo nga may abilidad ka sa pag-compose ang ambahanon any time of the day, no? Ara ginaya ang imo sini nga abilidad, no? So I'm sure kamo dira you know yourself pretty well mga kabombo, no? Kung imo ini pamatyagan mo para ini sa imo, then do it, no? Hindi na magpaano dira. Subong pa nga daan, compose na kamo sa mga matahom nga ambahanon kay ang ano sinabala, ang exposure ninyo, no? Endless. Ang exposure ninyo endless. Diri pa lang sa aton, sini pala tuntunan kahapon lamang diri sa syudad sa Bacolod. Ang inyo sin exposure wala na yaya untat from Monday to Saturday. Every day, no? Basta makadangat kamo sa Magic 12, sa top 12. Every day ang inyo siniyang mga ambahanon nga nakasulod sa top 12 ilabinigid kon mga major winners, no? Ang aton siniya grand champion, first runner-up, second runner-up, third runner-up, mabatian Luzon, Visayas, Mindanao sa tanan nga mga kahapon lamang program sa Bombo Radio Philippines. Di kaangay diri sa syudad sa Bacolod, kundi nabatian or ginapamatian naton everyday. Di ano pa na nga exposure man, lifetime, no? So paano na kamo dira subong, no? I'm encouraging you to compose beautiful songs, no? Para nga kung magapanawagan na kag magbalik na kita sa normal ang aton si pagpangabuhi, I'm sure babalik man ang aton siniya nga kaugalingon nga paindis-indis diri sa Bombo Radio Philippines, ang aton si Bombo Music Festival mga kabombo, no? Last 2021 wala kita and 2022 it's because ng pandemic. Pero hopefully, no, by God's grace, kay daw may nakita na nga daw hindi mag-downgrade na siya little by little, no? Nga hindi na magmangin pandemic ang dulot ng COVID-19 kabay pa nga mangin endemic na. Kaya daw may nakita na, no, nga masanag ay naganubo na gid man ang aton siniya nga mga kaso, no? Kabay pa ara naghihapon sa aton mga kabombo, let's help one another nga magnubo pagid para nga makabalik na ta. Come on, I really miss my normal way of life, no? I'm sure kamo man, no? Although it's gonna be a new normal kay may mga bag-o na kita nga dapat nga himuon, no? Kay is because of COVID-19 pandemic nga gindulot sa aton. Pero sige lang, importante da nga mabalik kita sa aton si normal nga gawi mga kabombo, no? So kung magbalik na kita ang aton si Bombo Music Festival, tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, mangin inyo naman sa liwat. Gani, sa nasiling ko na, pwede gi kamo
no, ka compose subong kay ti you have ample time to do it, mga kabombo, no? So, kung ako, before may ara ako nga ano mo, may ara ako sang ginsulat man nga story. Hilig ko ginaang magsulat sa mga story. And then, nakakompose man ko sa ako si ambahanon when I was pretty young, no? I just don't know kung diin na to, ti kanugon, tani kung wala naman ako diri sa bombo eventually, no, kay wala kita sa nobody nga nagabato diri sa kalibutan bisan sa aton si workplace, no. There will come a time eventually that we'll say goodbye. Is because nga ang age ta hindi na pwede mga kabombo, no. Pwede na ta ka-entra. I hope so, no, kapag itaon ko to bala. I-retrieve ko tong akon siniya nga gen ano ini nga gen compose nga ambahanon kay do kanami to wala namian ko tumo sang lyrics kag melody, no? Ti kamo I'm sure may ara na, no? So i-preparar, i-arrange ang maayo ang lyrics catchy and it should be full of inspirations, no? Kag the melody, no? Ang tono, ang music, ang ano ini, ang melody amo na dapat isa na sa importante nga pagka intro pa lang nga daan makilig ka na kag manamian ka na. It's good sa imo sini nga pagpalamatin-an mga kabombo. Kaangay sa aton sininabatian nga ambahanon ang produkto sa Bombo Music Festival 2018 ang ginatiguluhan Umiibig Sayo. Sana siling ko na it was a collaboration sang mag-asawa, no? Ang bana nga si Mr. Joe Limuel Gonzalez kang asawa nga mo interpreter nga si Vanessa Gonzalez, Mrs. Vanessa Gonzalez, no? Katahom sa ila siniya nga ambahanon, and I love the guy, no? How he adores his wife, no? Kagin kita naton sa introduction gina sa video, gina-dedicate niya sa iya sini nga pinalangga. Aya sini nga pinalangga nga si Ma'am Vanessa, ang iya sini nga nangin wife na. Ti amo ni na ano yan ni na compose ning ambahanon is because sa iya sini inspiration nga amo iya sini nga wife, no? Ikaw ay nais kong makita. Ano ay han amo kung ano ni ang mga tinaga naging butang ni Sir Joe Limuel Gonzalez, amo na ang iya sini nga nabatsagan sadto, no? Gusto niya makita ang iya sini iya nga lady love si Ma'am Vanessa. Sa wala pa sila nakasal, I'm sure. And I think amo man siguro ang nagpahugot, it made their marriage life, no? Ang ila sila nga marriage or marriage life, no? More colorful is because ang ila sila nga theme song. Ila na giniya theme song, ang ambahano na giniya sang love song, na giniya sang bana sa asawa, kaya iya niya composition mo, no? Ti gusto niya sang una makitaan ang iya sini nga lady love na si Ma'am Vanessa. That is why he made this lyrics, no? Ang introduction, ang ginsuguran, no? Sa iya sini iya nga ambahanon nga umiibig sayo. Amo na in Tagalog. Ikaw ay nais kong makita. Ano pagid? He wanted to be with his lady love. Ikaw ay nais makasama, and so on and so forth. That is why nakahimo siya sa ambahanon gani ang ining umiibig sayo, mga kabombo, no? Katahom, no? Kanami isang sining ambahanon kung sa diin napunan sang inspirasyon sang isa ka nobyo na sa karon isa na kabana, no? Ang iya sini nga ginabatsyag, no? Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. Gayuhom-yuhom gido ang aton siniiya nga mga nagalantaw na dira sa aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Ara na dira sa aton sini nga YouTube ang aton siniiya nga mga nagapanamati na mga suki. Una-una gida, grabe, no? Si Ma'am Anisita Gamboa. Good afternoon, Miss Jazz. Ma'am Anisita,
You know already the song, Umiibig Sa'yo. No, ginadedicate ko man na sa imo. No, Ma'am Anisita Gamboa, please greet lang sa kay Mary Lou Roldan nga naga-celebrate sa iya sining birthday subong adlaw. So happy birthday Mary Lou Roldan. Kag belated happy birthday kay Maria Elena Gamboa. Ari lang kami gapamati sa Central Hawaiianas Jazz. At sige, sa Gamboa family, especially sa kay Ma'am Anisita, hello. Ivan Cerveza, mayang hapon, Miss Just please greet Tatay Eddie Cerveza, no? Naga-monitor sa imo subong nga program samtang nga bulo barikutot ba kanami gid man no? No kag ina sa nagbubu ang ulan, kag matulutugnaw. Naghambalik ko kanami magbulo barikutot. Insakto gid, no? Si Tatay Eddie Cerveza samtang nagapamati sa aton si programa, nagaburo barikutot sa Berha. No, do gina-picture out ko gid ang Berha, ara si Tatay Eddie, nga nagalanog ang tingog ko sa kahapon lamang, no, kag nagahuyop-huyop ang hangin, nagatupa ang ulan da sa inyo, Ivan. O, sige. Good afternoon lang gid sa inyo ang Cerveza family sa ka Joyce sa imo sining dearest wife, no? Susan Salas, hello, listening to a program watching from Talisay Public Market, no? Pila ka adlaw kibuton ko gini si Susan Salas no maipakadtuon ko da kag huli ka. Bawo kahapon lamang gid sa ang Bombo Radio gid ang iya sila ginapamatian dira sa may Talisay Public Market. Susan Salas nga makaupdanan mo dira sa may Talisay Public Market. Hello and good afternoon. Abigail Marinas, good afternoon. Ma'am Juvie Sargent dira sa may New Zealand, good afternoon. Having a great time watching and listening sa imo sining program kahapon lamang. Thank you no sa aton sining masuki, sa aton sining pinalangga nga mga tagpalamati. Syempre ara man si Jose Michael Hayibo Gillian. No, Jose Michael Hayibo Gillian, good afternoon lagi sa imo, no? Tuto Michael, mayong hapon lagi dira sa imo. Salamat gid sa imo sining pag upod naman diri sa aton sining palatuntunan kahapon lamang mga kabombo no ang aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati ay ho ara na gid ho ti ara man wala labot sa kay Michael Hayibo no ang aton sini nga nagpadala sa iya sini mensahe ara man si Rizal D. Lunan. Good afternoon Miss Jazz. Bisan ga ulan bisan maulano ng tiempo, gapaurok-urok naman kami sang akon sining nga apo, pamati sa imo program kahapon lamang. Gapatuyo-tuyo naman ako, kag ang apo ko sa tupad, ara ang radyo. Kag nagamensahe ako sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod sa kahapon lamang program. Thank you so much Rizal D. No? Is it Rizal D? Or Rizal D. Si Zalde. Si Bombo Zalde. Basta mabatian lang niya ang mabugnaw mga tingog, malipayo ng apo ko. Bawkan nami, no? Sino ganing apo mo, Rizal D? Sige. Si Carl Alfred Sola Hamandre. Good afternoon, Miss Just please greet my Lola Evelyn Sola from La Carlota City. Love the blue shades of your outfit, Miss Jazz. Looks good on you. Thank you, Carl Alfred Sola Hamandre. And of course, si Leo Baygar, no? Good afternoon sa imo, Leo Baygar. Mayo lang dira nga pagpamati man, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa nasiling ko na sa kay Jose Michael Hayibo Gillian. Good afternoon. By the way, may ara kita sang importante lang gid nga panawagan, no? Sa aton siniyang nga mga kauturan nga ang ilan si mahimata nagtalaliwan, no? Pinaagi ni sa kay Bomboliani, gin paagi sa kay Bomboliani, mga kabombo, Menardo, ang iya sini panawagan, ginapanawagan ang mahimata ni Eliseo Ising Riupay. Ini siyang nagtaliwan sang April 4. Sininga tuig, of course, no? Ang bangkay, yara karon sa barangay Magbalyo, Kabangkalan. Ang lubong this coming April 19, no? That's gonna be, dugay-dugay pa man, no? Kahit subong adlaw 8. So mga more or less,
mga lapit 2 ka semana. Pwede pa ginapanawagan sa mga mata mga kakilala ni Eliseo Ising Riopay. Ini siya ang nagtaliwan sa April 4 ang bangkayara karon sa barangay Magbalyo, Kabangkalan, ang lubong sa April 19, 2022. Ang napanawagan ang pamilya Riopay via our colleague here, no, si Bombo Lianizil Menardo. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Antes ako magbuya sa pila ka mga panumdom, yari anay ho ang isa ka importante nga pinanid sa maragta sa aton siniyang pungsod Pilipinas, mga kabombo. Tomorrow, no, pula ang kalendaryo. It's the 9th of April 2022. And sa tanan nga mga nakadumdum kag nakahibalo aware nga buwas nga adlaw ti holiday, mga kabombo, is the 9th of April. Kay buwas nga adlaw, mga kabombo, ato naman nga dumdumon ang natabo, no, sadtong 1942, exactly mga 80 years ago na buwas nga adlaw, araw na kagitingan, no? The fall of Bataan, ang Day of Valor, mga kabombo. So, buwas nga adlaw, dumdumon ang ika-80 katuig nga anibersaryo. Kay natabo ining pagkapukan sang Bataan, mga kabombo. That was April 8 or April 9, no? April 9 of 1942. So, kung isipon ta, mga 80 katuig na ang nakaligad. So, it's the 80th anniversary of the fall of Bataan, no? Ang araw na kagitingan, buwas nga adlaw. So may kangtanan sini mga kabombo, bangod sining natabo, no? Amo na ganing ginatawag bala nga since wala kita nagabato diri sa kalibutan, hindi man forever nga aton sini kontra, no, mangin kontra naton. There will come a time nga tiatagan kita sang tsansa nga pakig-uli, magpangayo sang pasaylo, kung ano man dira kadalom ang nadulot sang kalainan nga ginhimo sang isa ka tawo, no, kaangay man sa isa ka nasyon. Sa isa ka nasyon may panahon gid nga pinatawaray, binuligay, mga kabombo, no, sa samtang nga nagalipas ang panahon. Ti amo man ni ang natabo sang nag-inkwentrohan nay sa nga panahon, mga kabombo, sa tunga sang magkaalyado nga mga Amerikanhon o kung ang mga Americans kag subuman ang mga Filipino. Kaalyado kita datamya sa natabo nga World War II, no? Ang aton siniiya nga kontra, ang aton siniiya nga mga nagdulot sa aton sang kasakit, no? Kung aton tukion ang natabo sa tong April 8 and 9 or April 9, 1942, amo to ang natabo sang ginsakop kita diri sang Imperial Japanese, no, sa mga Hapon nga para sa aton sa una ka barbaric gid sa ila sinaginhimo, no, sa aton si makauturan labi na gid sa mga soldadong Pilipino kag soldadong mga Hapon, mga Amerikano, no. So, amo niyang natabo, sana siling ko na gani, nga bisan ano ang ilinaway, basta ibuksan na ang tagipusoon, nga magpinatawaray sa uli. Amo ni. Despite of what happened 80 years ago, nga madamo sa mga nagkalamatay, no, sa the fall of Bataan, arang natabo nga death march, no, arang natabo nga ikaduhang inaway pang kalibutanon. Grabe nga mga nagkalamatay, no, sa aton siniya nga mga four fathers, no,
Ang aton si makalululuhan mga kabombo, nagkalamatay agud lamang nga ti ipakigbato. Ang aton si pungsod ugaling kay ti that time ang nagapanguna sa aton ang mga American soldiers to the point ka naghambal sila nga ano na lang kamo, no? Sungka na lang kamo kay do wala nagikita sang may mahimo. So that was April 9 of 1942, the fall of Bataan. That is why tomorrow, no, 80th anniversary of the fall of Bataan, no, araw ng kagitingan. Pula ang kalendaryo. Nakaibalo-bala ka mo mga kabombo nga 33 years after sa aton siniyang Facebook Live mga kabombo, aradang aton sini nga pila ka mga graphics, no? Ang ining paglinaway sa tunga sang duha ka pungsod ang Pilipinas kag Japan ahay nagpinatawaray 33 years after sa natabo ang the fall of Bataan sa 1942 mga kabombo, no? Sang kaangay nga petsa subong nga adlaw Abril 8, no? Daw lang siya early lang siya sa petsa kuntani nga very historic ang April 9. So, subong April 8. Sa itong 1975, no? Kung aton isipon 47 years ago, no? Pero 33 years after sa natabo ang fall of Bataan sang April 9, 1942, 33 years after sang 1975, mga kabombo, nag-uliay, no? Nag-inabyanay ang duha ka pungsod nga sadto nagilinaway. Aton si pungsod Pilipinas kag ang pungsod Japan mga kabombo. That was April 8 of 1975 bilang simbolo sang friendship sa tunga sang pungsod Japan kag Pilipinas. That was 47 years ago, no? Gintukod ang Friendship Tower. Amo na siya, lantawan nyo bala sa Facebook Live, amo na siya ang Friendship Tower mga kabombo. Gintukod para nga simbolo sang pag-inabyanay na sang warring faction sadto apang langin friends na. Rason man nga ang ini nga Friendship Tower yara ina, no, sa tunga sang ukon ang Friendship Tower sa tunga sang Pilipinas kag Japan gin-inagurahan ina 47 years ago. April 8 of the same day today, 1975, gin-inagurahan dira sa munisipalidad sang Bagak sa Bataan, no? Ti ang historic nga lugar sang Bataan kay ti dira na natabo ang paglinaway mo sa tong World War II mga kabombo, no? Ang ini nga tower gintukod sa pag-restore sang pag-abyanay sa aton pungsod kag sang pungsod Japan. Pagkatapos sa tong pag-ibwal sa ikaduhang inaway pangkalibutanon, no? Ang ini nga Friendship Tower ukon Peace Monument, no? Yara na hamtang. Kadto ta di bala bombolito kung tigulang na ta bombolito kag wala ta obra, no, kita tour kita, no? Kung wala kita kwarta sa iba na pungsod, bisan diri lang sa aton siniiya nga pungsod bombolito, no? Okay, gid. 2 thumbs up si bombolito. Motor lang kami. Galing kay ti ara man si misis niya. Di ba bakal man kami motor? Parang off the light, no? Mga kaedad-edad ko si bombolito. Although nga, diri sa bombo, no? Ti, amo na ang ginatuwag bala sa Tagalog, huwag maging dayuhan sa sariling bayan. So, isa ini sa dapat nato na kadtuan. At least makita naton ining very historic symbol sang friendship sa tunga sang pungsod Japan kag sang Pilipinas, no? Ang Friendship Tower ukon ang ini nga Peace Monument yara ini makitaan o kon hamtang sa lugar kung sa dinatabo ang Bataan Death March, no? Kung magkadto kita dito ahay. Since we know our history, kaplando guro balahibo mo, no? Grabe, no? Ang ini nga Peace Tower or Peace Monument nga yara na hamtang malapit sa lugar kung sa dinatabo ang Bataan Death March sa tong nagsugod ang World War II, no? Ang ini nga Philippine-Japanese Friendship Tower nga nagataas sang 89 katapak, no? Grabe daw, medyo taas-taas ini mga kabombo, no? 89 feet
mayara sang tatlo ka mga pillars, no? Tatlo ka mga pillars nga ginhugpong sang mga rings, no? Makitaan nyo da sa aton sa Facebook Live. See? Tatlo ka mga pillars, tatlo ka mga do haligi. Ang tatlo ka haligi ginabugos sang pila ka mga rings, mga kabombo, no? Dira makitaan naton. Sa kabugusan ang mga peace monuments, no? Ang ini nga peace monument, simbolo ini sang pagpangibabaw, sang kalinong kag pag inupdanay, no? Kag nagapromote sang tagsa ka kultura sang natungdan nga mga kapungsuran. So ara ina mga kabombo dito sa may Bataan, no? Ilabinigid sa Bagak sa Bataan ang ining peace monument, no? Ang ining peace tower kung sa diin dira natabo ang makasilidngi nga Bataan Death March nga nagakapugday lang sila sa dalan, no? Ining mga ginpamarcha nga daw sardinas. Grabe ang natabo sadto 80 years ago nga buwas aton ina pagadumdumon diri sa Bombo Radyo Bacolod for the sake of our new generations, no? Sa aton si mga bag-ong henerasyon, sa aton sini nga mga millennials, mga kabombo, sa aton sini mga young people, for them to appreciate kung ano ka madinuagon ang aton sini iya nga maragta sa aton sini nga Philippine history. So buwas, no? Araw ng Kagitingan, Day of Valor. Sa natabo ang the fall of Bataan. That was at dawn on April 9, 1942. Against the orders of General Douglas MacArthur, ang famous na diri nga mga key figures, mga kabombo, si American General Douglas MacArthur. Kag diri na di ga alingaw-ngaw sa aton si panghuna-una, sa aton si iya nga history, ang mga tinaga I shall return. No? So amo to nga adlaw batok sa gusto tani, no, sang sining mga leaders nga ni sang America, si General Douglas MacArthur kag General Jonathan Wainwright, ang commander sang Luzon Force dira sa may Bataan, no, si Major General Edward P. King Jr. Ginsungka niya na lang ang iya sining nga tropa, no, nag-surrender na lamang sila sa iya sining pagpamuno, bisan nga daw against pa batok kun tani sa gusto ng the Generals Douglas MacArthur kag Jonathan Wainwright. Ito sila halin diri sa pungsod kay may iban man to silang assignments during that Second World War, no, kung sa diin naghambal gid si Douglas MacArthur, babalik ko ya, I shall return. Di wala na punggan, gin-surrender, no, ni General Edward P. King Jr. ang iya sining nga tropa, no, nga nagadamo sang 76,000 no, 76,000 ka mga ginsungkain na lang kay damo man sa gyapon nagakapugday bangod sang kagutom kag disease-ridden soldiers, no, sa 76,000 plus diri nga mga soldado nga ginsungka, no, sa kamot sa mga dumuluong Japanese, mga dumuluong Hapon. Sa 76,000 diri, 64,000 gid ang mga Filipinos. 12,000 lamang ang mga American troops, mga kabombo, no? Ti amo ni buwas nga adlaw aton nga dumdumon ang ining makasilidngi nga itabo sa tong 1942, mga kabombo. Grabe, no? Grabe gid ang ila sini iya nga naagyan. That is why diri sa Bombo Radyo, Bacolod Bombo Radyo Philippines, may ara kita siniya nga mga special features sa aton siniya gin-inject ko man diri sa aton kahapon lamang is because nga ti swak na swak gid, no, ang matudtuod nga kasaysayan sa aton siniya nga pungsod kag kung may dalalag ko sa bugos nga kalibutan. Ang aton sini nga kahapon lamang today in history. Buwas pula ang kalendaryo kay magadumdum kita sa ika-80 katuig anibersaryo
sang The Fall of Bataan, ang ginatawag na naton subong araw ng kagitingan. Pero ining aton sining today in history ati, that was 1975 April 8, no? Nag-abyanay sa liwat ang pungsod Japan kag Pilipinas sa tong April 8 of the same day today, 1975, sang inagurahan ang tukod nga Friendship Tower, no? Ang Peace Monument, mga kabombo, simbolo sang pag-uliay na sang sang relasyon, maayong nga relasyon to promote good relationships sa aton sa mga neighboring countries and other countries in the whole world, mga kabombo, no? Ining simbolo sang pagpangibabaw sang kalinong kag pag-inabinay, no? Let bygones be bygones and past is past, no? Kay tido anong tato kay natabo na to, amo na. We are promoting peace, kalinong, kag nagapromote sa tagsa ka kultura sa natungdan naton nga mga kapungsuran. Kaangay sang sini nga monument diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. '47th anniversary sang pagtukod sa sining Peace Monument between Japan and the Philippines. Philippine Standard Time, 24 or 29 minutos na, no? 29 minutes, 29 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Magabuya ako anan sa pila ka mga panumdom sa akon sining pagpanubalik. Ato na basaw ng aton sining kasaysayan. Ang main menu sa aton sining nga palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na! Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz para lamang sa inyo mga kabombo. By the way, good afternoon lang dira sa kay Bravo Echo November sa kay Sir Ben Machon. Wow, si Sir Ben niya gaupod gina sa aton sa mga programa. Kalakip na diri sa atong palatuntunan kahapon lamang with matching pictures sa dayon ang ginapadala diri sa aton nga palatuntunan, no? Same thing with Ma'am Ami Nalagon. Good afternoon sa imo, Ma'am Ami. And of course, by the way, no? Happy birthday. Is it belated sa kay Ma'am Johanna? Si Ma'am Johanna Nalagon, no? Mrs. ano siya gani subong ma'am, no? Isa ka ginapabugal ged nga bata ni Ma'am Ami together with sa iya siniyang bata man nga lalaki si Romel with baby Sky, of course, no? Aragid ang bugos nga Nalagon family, no? Sa mga nagapamati dira karon nagsubo man sa kay uy do nalipat na gid ako, no? Sa kay Nanay Linda Cayetano, no? Nagpinamangkutanay kami lately kung kamusta na si Nanay Linda. Lingguro namon nagabakasyon na to si Nanay Linda mo, no? Kay since nga wala naman diri anay face-to-face nga pagtukar kapag amba sa mga Sunday programs ta, no? Together with Bombo Daniel Lexones sa aton sini nga Bombo Harana kag iban pa sa aton si Bombo Gitara. Wala na diri kakadto si Nanay Linda Cayetano. Sing namon nagbakasyon na to sa guro sa bata niya, no? Nanay Linda Cayetano, wherever you are, we missed you pero hindi ka di anay magkadto ha kun ari ka diri kay kabudlay pa sa mga senior citizens like you. So, nadumduman ka lang namon, nagpinamangkutanay kami kung kamusta ka na. How are you, Nanay Linda? Nanay Linda Cayetano, suki tagid. Nagsugod na di si Nanay Linda nga kung nga ang nangin close siya diri sa aton tanan-tanan. It's because of her story, no? Sa aton siya promo before, sa aton sinig palatuntunan kahapon lamang, nagpadala si Nanay Linda sa iya sining true to life story. Then, the rest is history, nanginanay na siya namon. Grabe nga daan niyang nagyan ni Nanay Linda mo. Unfortunately, that time, sang iya nga sulat nga basahon, I was on leave. Ang aton sining upod before, kasi former news ang aton sila nga upo diri sang una nga si former
Lynette Antenor Flores na subong, no? Amo ang nagbasa sang akon sini nga sulat supposedly, no? So amo to nga kon nga ang naging close kita sa kay Nanay Linda. Nanay Linda, how are you? No, stay put lang dira. Kung ari ka pa diri sa may Pilipinas, no, diri sa may particularly dira sa inyo sa may syudad Santa Lisay, no, pahimunong landa, no, nadumduman ka lang namon. And our best regards to you and the whole Cayetano family. Amo na iya kami treasure sa amon diri iya nga mga suki nga mga tagpalamati. Kamo dira, no? You are all our treasures, no? Diri sa aton sini nga mga palatuntunan diri sa Bombo Radyo Bacolod, no? That is why diri sa aton palatuntunan kahapon lamang from time to time yati nagaano kita ya. We have this leeway to greet you and just to say hi and hello and to read all of your messages, no? Ate, sige. By the way, ari na ang aton sininga letter sender sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Arnold. Ining si Arnold, 39 years old, sang Banwa sang Pulupandan. Ang kasaysay ni Arnold, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong adlaw sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo nga palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Arnold. Nagapanuigon sa 39 anyos. Ari kami diri, Miss Jazz, nagapuyo sa may Banwa sang Pulupandan sa akon siniiya nga mga in-laws sa mga ginikanan sa akon sining asawa. Tawagon ta lamang, Miss Jazz, na akon sining wife nga si Nene. Mayara kami sa duha ka makabataan. Mga huben pa ni Miss Jazz ng amon ng mga kabataan. Babayi kag lalaki. Sa una, Miss Jazz, dira kami nagapuyo sa Balayman, malapit sa akon siniiyang ka mga ginikanan. Kay tisiling ko, sadto nga panahon may trabaho pa ako. Ginahimo ako sa akon sining nga amay, dira sa may syudad sa Victorias. Ginahimo niya ako, Miss Jazz, nga iya sini alalay sa amon sini gamay nga negosyo. Tigin pa tindugan kami sa nag-asawahay na kami sang akon sini iyang asawa nga si Nene. Ipantindugan kami sang amon sini nga balay-balay. Hayop-hayop man lang, Miss Jazz. Kay tisiling ko gusto ko nga dira man ko mo na ginapabulig ko sang akon si amay. Sa amon siniiya nga daw tulotalier bala, Miss Jazz. Puti ang sa amon dira nga lugar, dira na sila ya avail sang amon sini nga pagserbisyo kay ang amay ko to, Miss Jazz, grabe to siya mo. Daw na niya na balang iya siniiya nga abilidad sa amon nga klase sa negosyo. So sa nagpakasal kami ni Nene, nagpasugot siya nga dra kami anay maestar. Pero dugay na Miss Jazz, nga nagaingos ang akon sining asawa, mangod kay siya ang kamanghuran, gusto niya nga magbalik sa iya sining mga ginikanan. Gusto niya nga dito kami, that time, sa Pulupandan, mag-estar. Pero ginhambalan ko siya, ari di ang akon sining iya nga palangitan-an. Isad to okay malang sa akon sining asawa. Nagabot ang panahon, Miss Jazz, kati nagbusong sang amon siniiya nga una nga bata, si Nene. Bangod kay ti first time, being a first timer sa iya siniiya nga sitwasyon, no? Ang iya sini nga first pregnancy, Miss Jazz. Nag-ingos naman ang asawa ko kung pwede nga magpuli kami sa iya sini maginikanan sa akon sini iya nga mga ugangan sa
sa may banwasang Pulupandan. Tido na ala pa kuya Miss Jazz kay ang akon siniya trabaho ari lang diya sa amon balay mo sa malapit man lang sa ang talyer sa akon si amay nga ako ang ginahimo niyang assistant Miss Jazz. Ari man lang diri sa amon si balay tupad man lang. Tisiling ko hindi man ko gusto nga magatiner to siya kay manugbata na to siya sang nagsaylo kami diri sa may Pulupandan. Gusto niya nga bisan siya na lang kuno basta ara siya sa tupad ni nanay niya kani tatay niya. Ti ako Miss Jazz naka-enchendeged. Okay, first time niya nga daan magbusong kag gusto ko man nga hindi man abi mabutang sa alang-alang ang sitwasyon sa asawa ko iti wala man siya sang may namang-an na binagin sang pagpabatiti sang bata. Ti nagpasugot ako Miss Jazz sa siling ko basta sa pila lang ka mga binulan kung okay nang imo sining sitwasyon kung makabata ka na kag okay nang imo pamatsyag mabalik kita diri kay ari diring akon sini iyang trabaho. Siling ko may bata na tangadaan kinanglan doble kayod ako Miss Jessie kay ti ako ang padre de pamilya. Tinapasugot ang akon sini iyang asawa nga si Nene. Ginhambalan ko siya abi Miss Jazz nga basta ha kung magmayo ng imo sini nga pamatsyag maano ako maobra ako liwat diri kag mabalik kita diri kay may okay man diri aton si balay. Dito gani Miss Jazz sang ato kami sa may Victorias sa akon si maginikanan sang manugkadto pa lang kami sa may Pulupandan dito diri sa may Pulupandan Miss Jazz galumunay kami ya. Ara gi kami sa sulod sang balay naga-estar sa iya maginikanan. Okay man lang Miss Jazz kay ti isa na man lang ang iya sini nga utod nga babayi ang magulang ni Nene kay ti siya ang kamanghuran. Ang magulang ni Nene nga single ti amo na malang na ang nabilin sa ila sini balay kag iya sini nga iloy kag amay. Subod silingon tatlo sila abi. Ti dugangan panakon kag ni Nene kag that time ti dako na ang chance ang akon si asawa manugbata na siya. Nagpasugot ako Miss Jazz kay ti first time ko man nga mangin amay hindi man ko kabalo although nga kung nagpasugot si Nene ti ara man yang maginikanan ko nga magaubay man sa iya magabulig man o galing kay ti on her part ang iya sini iya nga ginabatsyag bala nga ti lain gidya kon iloy niya kag amay ang magabulig sa iya sini nga pagbata. Amo to Miss Jazz nagsugod kami nga nagsaylo kami diri sa may Pulupandan. Kaluoy sang Dios ti maayo man ang pagbata sa akon sining asawa. Apang sang uli Miss Jazz. Sang ginambalan ko na siya nga ti okay na nagalakat-lakat na siya ang amon sining kamagulangan nga bata okay naman kag pwede na maabi nga maka-travel pakadto abi sa may Victorias no kay ti hindi man tama kalayo. Tigin remind ko liwat ang ako si asawa nga si Nene. Pwede nga mabalik na kita dito kay nahuya ko kay hindi ko gusto nga magsalig sa imo si mga ginikanan. Nahuya ko ya nga magasalig kita sa ila kay si Nene wala man Miss Jazz ang trabaho kay wala man siya nakagraduate sa college. Ti naghugos gid ako gani Miss Jazz kinahuya ako bala nga sila ang nagapakaon sa amon ang mga kinanglanon. That time ti nakasupot-supot man ako sa pagbata sa akon sining asawa kag nakasupot-supot man ako sa amon sini iya nga una nga mga binulan nga gasto sa mga kinanglanon sa amon sini nga baby. Sa uli, Miss Jazz, na nagdugay-dugay, ginambalan ko si Nene. Akong pwede, mabalik na ta dito sa Victorias. Kay parang ang ako sinitrabaho, may ano na kuya, makita na ko, hindi ta di magsalig. Anhon mo, Miss Jazz, kaya akong siniiyang asawa, hindi na magpasugot. Tinaglalain ko siling mo, promisa mo sa akon nga mabalik kita dito. Sige ko, okay naman ang imo sitwasyon, okay naman si baby. Naghibig siya Miss Jazz kaya hindi sa gusto nga magbalik kami sa akong maginikanan kung sa din ara man yang akon sini nga trabaho ang akon si source of income
sa talyer sa akon sini nga amay. One time to gani sa nagbisita ang akon si maginikanan sa Pulupandan kay gusto man nila makita ng ila sini nga apo sa akon Miss Jazz. Di ginambalan ako ni tatay ko nga balik na to kay kabudlay. Nga wala ako sang upod kag magbulig-bulig sa akon. Di bisa na akon sinigani Iloy naghambal man kay Nene. Ngandi, pwede na kamo to kabalik kay okay naman na ang bata. Ginpromisahan pa sa akon si Iloy si Nene, Miss Jazz nga kung pwede gani si nanay na lang anay ang magbatiti kung gusto man niya ni Nene nga magpangita man sa trabaho. Di naghuuhuu man lang akon si asawa si Nene kinahuya man sa kay nanay kag kay tatay. Bisa na iya si maginikanan kay naghambal man. At dito na kamo kay atutuya ang trabaho sang bana mo ay hindi baya si Nene Miss Jazz kay natuon ni siya sa kamanghuran. Daw dependent siya bala sa iya si maginikanan. Amo na gani nga sang nag-estar kami sa Victorias, galalain gina siya gahilibion gina siya. Kay nahidlaw siya kuno sa iya si maginikanan. Ti siling ko may bana kana may pamilya nakita pila ka adlaw. Kinanglan niya lutason mo na yung imo kaugalingon sa inmo sini maginikanan kay asa sando. Dapat siling ko magbukod gid taya. Miss Jazz kabudlay gid ang upod kamo sa isa ka balay. Galumunay bala Miss Jazz kay ti ako dan huluyaon man ko kag kun ano makinahanglanon kuya wala kuya maigiho kay ti wala kuya sang income. Nahuya ako gani Miss Jazz. Kag kung kaisa may hindi pa ko nanamian nga ginapakita nga batasan sang utod ni Nene nga magulang niya nga yara da naga-estar man sa balay sang akon si mga ugangan. Alabla kong kaisa nagapamurugso kay daw siya nagabulig sa kay Nene kag sa amon iti may trabaho na siya. Pero in fairness sa akon si sister-in-law, okay gid ang iya sini nga batasan. Okay gid. Ugaling kiti tao man lang siya kung kaisa. Kung tani sila naman lang nga tatlo ang iya maginikanan iya sini iya nga gastuhan o kon buligan. Ti nag-ano pa? Nag plus 3 pa Miss Jazz. Ako kag ang iya sini nga hinablos, kag iya sini iya nga utod ang asawa ko nga si Nene. Pinagdamo na gid kami. Tiginambalan ko si Nene nga dapat mabalik kita dito. Miss Jazz, samtang ginasulat ko ning akon sini nga kasaysayan, wala pagi kami kabalik. Ang malain pa Miss Jazz kay amo ni. Ara ba lang kung ano ang gusto mo sa imo sini iya nga bata. Sa prangkang sugilano Miss Jazz may manghod na ni ang amon sini ka magulang nga bata. Sa nasiling ko na mga huben pa, lalaki kag babayi. Ti nag-apat na gid kami nga abagahon nila. Ang hindi ko man Miss Jazz na namin kay nangita gid ko pa maagi nga samtang hindi pa gusto si Nene magbalik kami sa Victorias. May mga solo sideline man ko. Kay kung ano yung Miss Jazz ang ako si gusto nga baklon. Like kung sampo kung nagutom ko, hindi man ko kapangayo sa ila. Kaya ti, wala gid ko sang trabaho. So nangita ako diri sang trabaho sa isa mang katalyer. Ang amay ko gani daw nagsulusungod sa akon nga ti. Dra kaya nagserbisyo nga ikaw yang kinahanglanon ko di. Inangita na lang to siya gani Miss Jazz ang sidekick sa talyer sang tatay ko. Iti may edad-edad ng tatay ko. Kaya nagsulusungod siya sa akon nga wala ako nakabalik. Ginambalan ko si Nene, Miss Jazz, ang asawa ko, nga kung pwede, ma-commute lang ko, adlaw-adlaw, makadto ko to for the sake na lang gid, nga hindi ko sila mabayaan dito. Bali ma-travel lang ako yan pagkadto sa Victorias, ka magtrabaho da sa talyer namon, kag magbalik lang kun hapon. Di gani, makaulo estar ako sa amon si balay 3 ka adlaw, 2 ka adlaw, balik naman ko dayon. Di gani sa sulod sa isa ka semana, no, dito ako sa Victorias pagka Sabado kag Domingo puli ko da. Dira sa amon sa Mapulupandan sa akon si Mag-Iloy. Ti hindi maggusto si Nene, do naghibi-hibi pa siya kay budlay kuno nga ti ang bana niya. Wala sa iya sinitupad. Ti sin kumaano ta di man, magutman ta di. Ginprangka ko gani si Nene Miss Jazz nga abi mo kung kaisa nagutom ko. Pero wala ko nagapangayo sa imo si maginikanan kay nahuya ko. Kaya mo na Miss Jazz nga nangita ako sang trabaho diri sa malapit man nga talyer.
Pero ang gusto ko gid mabalik sa akon sini nga amay dito ko yung magtrabaho kay mas dako-dako to ya kag dako-dako man ang akon sini iya nga sweldo kun ang amon sini income iduha lang gadaan ang amon sini mga kabataan. Okay man diri pero mas manami bala Miss Jazz kay ti may balay na kami tumo na paamat-amatan ko naman to gani patahom ang hayub-hayub ti sa una na human lang sa kawayan sa ulihi ang sa idalom ti semento na kanugon bala Miss Jazz nga diriya sa amon sa Pulupandan sa akon si ma-in-laws arikid kami sa sulod sang balay. Di Miss Jazz kun maglumon ka kabudlay bisan magpamilya kamo o kay isa galainay kamo buot. Ang isa pagidira Miss Jazz ang hindi ko nanamian nga kun sa pagdisiplina sa mga kabataan. Ti syempre ara ang tiya. Ara ang magulang nga babae ni nene nga palangga niya gid. O pasalamat ko kay palangga niya gid ang amon si duha ka mga kabataan lalaki kag babayi. Ugaling kay ti ginaspoiled sang tiya. Ti kon gusto namon nga disiplinahon na amon si bata. Ang mga desisyon bala namon Miss Jazz nene sa amon si mga kabataan. Hindi na kami ka desisyon kay sila ang nagadesisyon. Ti para sa akon Miss Jazz daw below the belt naman. Although wala ako gapang ngaway sa ila. Pautwas ko lamang diri Miss Jazz sa imo platuntunan kahapon lamang kay hindi ko man gusto nga ma-hurt man si nene sa akon ang asawa ko kay ka-sensitive ina nga daan. So kung mag-istorya ako pati sina galalain na siya. Tidiri ko na lang ginpautwas gani Miss Jazz ang akon siniiya nga mga hibubunot kay gusto ko bala nga magbukod na kami kay kabudlay. Ti ang pinaka-latest namon nga paghambalanan ni nene ya padako-dakoon niya lang kunong amon si kamangguran. Kaya very close sa kay tita nila, Miss Jazz. Kung kaisa Miss Jazz do kanami nagid bala mangakig kag mangaway sa asawa ko kay sin ko hasta san-o ikaw ya wala ka pa nalutas duha ng imo si makabataan. Amo ini subong Miss Jazz ang akong si problema. Although kapasalamat ako kay ti may kaugalingo naman ako abi nga income, medyo nubo-nubo lang. Pero at least hindi ko bala mahuya, Miss Jazz. Nga pasagod lang sa akong siniiya nga mga in-law sa sister-in-law ko abi. Di at least may ginagawi na kami. Although kulang-kulang. Kung ikumpara sa akong siniiya nga kita dito sa talira sa akong si Amay, kay dako na to yung Miss Jazz mo. Kaya mo ni karon ang akong siniginaplastar man kay nene. Although nga sang pandemic, wala ko choice dira lang kami sa balay Pero subong kay dako okay naman. Gusto ko nga bisan dito ako whole weekdays sa Victorias magtrabaho. Babalik lang ko kada Sabado kag Domingo. Isinene daw hindi gid magpasugot. Isiling ko dito taghani Estar. Kalapit man lang sa Victorias kag ang Pulupandan. Hindi gid siya Miss Jazz kay do wala pa nalutas sa iya sini nga mga ginikanan. Palangga siya Miss Jazz mo kay siya ang agot. Miss Jazz anong ako si buhaton man kay daw nabudlayan ko bala nagamat-amat na dalalag ko ang amon si mga kabataan ti masalig lang kami sa tiya ni sang akon mga kabataan. Hindi ko gusto nga pila ka adlaw pati ang ilan sining edukasyon sa college. Ang tiya do magani may boyfriend ang tiya niya or ang iya sining utod ang tiya sa duwa ko ka mga kabataan may boyfriend po daw wala pa manggana abi pakasal ti mahayuman Miss Jazz daw pabor sa akon si duha ka mga kabataan. Kung may pamilya na ti lain na iya mahuya lagi kami niya nga magpasagod sa utod sang akon siniya nga asawa. Kaya mo na gusto ko nga as early as this makabalik kami sa bahay Victorias. Kay para nga makasupot-supot kami dito samtang ang amon si makabataan ti ang kamagulangan ko wala pa na iya sa college kag ara pa lang sa high school. Ti gusto ko bala Miss Jazz nga makasupot-supot para mahandaan man namon ang edukasyon sa akon sinibisan sa amon na lang ana nga eldest. Pabuligan man kami na sa akon si maginikanan Miss Jazz. Pero at least may balay kami dito kag lain kami sang sa diri Miss Jazz kung kaisa as sa subong bisan dugay na ako diri as sa subong
Dog pangalag-ag pa ko kay tinahuya ko bala. Paliw gatagi ako sang laygay Miss Jess kung anong himuon ko na binagid sa akong sini nga asawa nga si Nene nga nagapakatig-a nga magbalik kami dito sa amon siniman nga lugar sa lugar sa maginikanan ko dito sa may Victorias. Paliw gatagi ako sang laygay ang tagpadala si Arnold, 39 years old, sang Banwa, sang Pulupandan. Arnold, salamat gid sa imo sinimatahom nga kasaysayan, no? Ang problema pampamilya, no? Sa sulod sang panimalay. Ahay matuod, no? Kung ikaw ang bana kag wala kaya sang kaugalingon nga ginasaligan kay ara ka mo nagalumon sa imo sini nga mga ugangan kung kaisa ti amo na ang budlay da mayo ka lang ya gani ya Arnold kay ti may ara man nga nagasaligid man mo no mayo lang kaya Arnold kay ti wala ka na ano ini nahuya ka nga nagapanikasog kaya nga ti kung pwede pa lang ya magtrabaho ka gid kaamo nang rason ko nga ang nangita ka na lang daraan na isang trabaho kay hindi pa gusto ang asawa mo, no? Arnold, kinahanglan istoryahon mo gid ini ang asawa mo, no? Istoryahon mo siya, paintindihon mo siya. Hindi man na manami nga dira lang kamo iya. Okay lang na kung arab lang kung ang imo sini iya mga in-laws ni ano ni may sarang, no? Makitaan mo ba lang ati okay man lang sa ila ginasagod ka mo dira although nga ti may ara ka man niya sang trabaho nimo although nga gamay lang imo sing kita but at least may ara kaya sang kaugalingon mo kag kun may sarang na kag manggarano ti daw hindi ka man mahuya no to nakitaan mo mabalang ati amo na ang utod din Nene ang magulang niya nga ti nga obra man imo sini nga mga in-laws dati hindi man sila maggaranon although palangga nila si Nene palangga nila ang ila si duha ka mga apo kag dala ka na dai no si Nene kag ikaw syempre kay siyang kamanguran palangga gid pero it's time for you no ikaw decide Arnold kay ikaw yung padre de pamilya ikaw yung nakibalo kung ano dapat ang himuon dapat si Nene as a wife hindi man malain ang imo siniya ginaplano mo no she should be submissive enough sa mga plano mo kag desisyon mo sa inyo sini nga kabuhi. Plus the fact na pila man lang bala ano ni ang kalayuon sang Victorias kag ang Pulupandan. Pwede man lang na saya kunahidlaw gid sa kay nanay kag tatay. Pwede man lang na saya maka-travel, makakulukad to from time to time, makabulubisita. Ang importante da iya Arnold nga mapaintsende mo si Nene nga imo sini nga obra ara sa Victorias ara sa talyer sa iya sini nga amay ikanugon man tiyo kita mo to nangita na lang to ya sang sidekick ang amay mo kay nagsulusunggon sa imo kay nagtrabaho ka dahil sa Pulupandan sa isa man ka talyer mo wala ka man mahimo kay nagahibi ang asawa mo nga konbayaan mo sila grabe gid si Nene no I think she's very dependent sa iya sila parents kag sa imo man pwede man lang ako okay lang na ara da sila no insakto gina pwede na iya nga ikaw lang ya ang maga-travel no 1 week kag kun weekdays huli ka lang tuya sa ila idra sa Pulupandan Sabado kag Domingo samtang amo na ang inyo sini nga sitwasyon anay lang gid no although nga gapanikasog ka mo kailain gid man niya ang pamilya kon nagainupdanay no sa sulod sa isa ka balay di ugaling kay ti amo na ang sitwasyon wala ka mo choice kang imo si trabaho ato to sa Victorias di mas manami nga amo na kay mapuli ka man lang ya kon ano nga adlaw gusto mo sana siling mo na gani Sabado kag Domingo it is already enough no importante da nga
may kita kaya nga dako-dako. Kaya remember, ang inyo si mga kabataan nagadalag ko na ti asasan o kamoy masalig. Kag ti sino pagani sa imo Arnold nga imo si sister-in-law may nobyo naman. Kag if ever nga magpakasal ini, ka magtukod man sa pamilya, hindi na manami daw makahuluya na nga magasalig dira ang imo sini nga mga kabataan na iya sa pinalangga mga hinablos sa kay sa ila sini nga tiya, no? So paintindihon mo si Nene, no? Ikaw, Arnold, 39 years old, wala mo diri na butang kung pilang edad ni Nene. How? I'm sure, no? Makastand na sa in her own 2 feet, no? Ara ka naman, no? May balay na kamo. Importante da, may balay na kamo, kabudlay ba ya, no? Bisan ano ka-close ang magpamilya, once nga nagalumunay, no? Tawo malang kita mo, maglainay, ginaibuot, hindi no na yung pagulaton nga maglainay buot tubtub nga maglinaway, no? That's bad. So nami ito nga didto kamo sa Victorias kami balay na kamo didto, no? Kagdira pa ya ang imo siniiya nga trabaho, no? Arnold, paintindihon mo si Nene, no? She has to grow. Kay iloy na siya sang duha ka mga kabataan kag may pamilya na siya, no? Hindi man niya siling nga among ginakalayo makon makadto kamo dito sa Amerika kag bayaan niya ding iya sini iloy. Definitely, budlay, magbalik-balik. Unang ari malang diri sa Negros. Oh, between ano malang ni? Oh, Victoria, San Pulupandan. Lapit lang na iya. Oh, Arnold, mentiondoon mo si Nene. This time, ikaw ya desisyon. Ikaw ang padre de pamilya, no? Para sa inyo siniiya nga kayuhan, magdesisyon ikaw. Kag dalon mo to sila kag kung gusto niya, da lang siya pero dito kaya trabaho, no? Puli-puli ka lang. What is best for you and your family? Amo na iya ang itindugan mo kay ikaw ya ang padre de pamilya, no? Arnold, thank you so much. Si Arnold, 39 years old, sang Banwa, sang Pulupandan. Kung may mga kasaysayan kamo kaangay sini mga pinamilya, no? Mga problema, oy, share diri kay makuhaan ginaton sa leksyon kag inspirasyon. Mayo man ni si Arnold kay daw wala man lang balaya wala man lang balaya sa iya sang kaawayon nga nagasumiter na man lang saya, nagasubahar saya para sa iya sini nga asawa nga si Nene mo, no? A real good man nga daw wala man lang ya sang malain para kay Arnold. Although nga amo ni nagpautwas diri si Arnold bo silingon nagaano man nagaalboruto man o galing kay mabuoton ining si Arnold, no? Wala naga inaway, wala naga pangita away sa asawa. Salamat kid Arnold, no? Mga kabombo, padala ka mo i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? Kanabi ubala sa mag-asawa kon naga-intsindihan nay, no? Kaga give and take kag ang dapat yang asawa submit, no, sa imo sininga bana kay ti kabalo ni siya kun what is good for the whole family, no? Bilang kita nga asawa ya, although di mahambal nga second fiddle kita, hindi na subong mabaton sang subong nga sosyudad, no, kind of society nga ang voice, no, sang mga kababayenhan niya, we are considering the so-called equal footing na subong mo, no, sa mga babae kag lalaki sa asawa kag bana. Pero let's go to the very basic, no? Ang gintukod gid sa Dios nga pamilya nga si tatay gid una, si nanay ikaduha, to be submissive sa iya sini nga bana kag ang mga kabataan, no? Dapat amo na para wala sang away. So, you should know kung di na imo sini posisyon sa sulod sang imo sini nga panimalay. Wala man na siguro ya nga kung ikaduwa ka lang da iya, ikaw lang asawa, mahambal nga ikaduwa ka da, wala na ka sang voice, no? Of course not, no? O galing kay sa mga decision making, so kung para man lang sa kayuhan sa mag-asawa sa sulod sang panimalay, follow na lang si nanay, no? Follow na lang si wife. Iti para man sa kayuhan sang pamilya. We should respect the position of your husband. Kaya iti siya na ang provider, siya man ang leader of the band. Siya ang amay, siya pa ang bana. Okay? Nakita sa panahon is bye-bye time. Napadala ka mo sa inyo si Sulata, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Yari aton sini kahapon lamang Bible verse sa aton sini iyang mga special words of wisdom from the Holy Bible, from the Holy Scriptures. This is taken from the book of Romans,
chapter 8, verse 18. Nagasiling sa English nga pulong. I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Ang tinutukoy dito, ang ginasiling diri mga kabombo, ang aton sining nga kabuhi din sa kalibutan, umalagi lamang kita, no? We are just pilgrims here. Kung ano man diri ang aton siniya nga natukod, ang aton siniya nga nahimo diri sa kalibutan, our family, no, ang aton si mahandom, so be it, okay, ginaiya. Samtang nagapangabuhi kita diri sa kalibutan, dapat maghimakas man kita, hindi kita magpabaya. Although, ginapanumdum kita sa Diyos, ginapahanumdum niya kita, we're just umalagi here, no? We're just pilgrims here, no? So, kung ano man ang mga nagakatabo subong sa aton, labi na gid kung ara ka sa tunga-tunga sa mga pagtilaw, ano nga nagkakadulaan ka na abiya sang gana nga magpangabuhi diri sa kalibutan, nagkakadulaan ka na sang paglaom, please don't, no? Naghambal ang Ginoo nga ang mga problema diri sa kalibutan niya, wala na ya. Consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us, no? Hulaton ta ang panahon nga dumdumon ta nga magasanyog kita diri sa kalibutan, nagahimakas kita diri, but at the same time, no, aton gidumdumon nga anytime, any moment, kwaon kita diri sa Dios kag amo to ya sa piha ka kinabuhi ang aton sin eternal life, no? So kabay pa. Kung ara ikaw subong sa tunga sa mga pagtilaw, sige lang, no, bato lang gid kay may palaabuton kita ya, no, nga gloria, no, hambali sang Ginoo, comparing with the glory that will be revealed in us sa aton siniya nga life after sa sininga kalibutan, no, ang aton sining eternal life with the Lord, mga kabombo, no. 90, 100 centenarian, grabe nga edad, no. For after that, earlier from that, gakapugday ta, balik kita sa buhangin. From dust to dust, mga kabombo. Dali na lang dali na lang ang Holy Week, nilay kita, mga kabombo. Pamalandong kita with this coming Sunday, April 10. No, amo na ang pambukasang Holy Week, balaan nga Semana Santa. Kaya this coming Sunday, it's gonna be Palm Sunday, no? Domingo de Ramos na. And then, Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, Monday, Thursday, Good Friday, Black Saturday, and this coming April 17, Easter Sunday na, no? Ang balaan nga semana, ang Semana Santa. Watch out diri sa Bombo Radio, ha. Hindi lamang mabatian kundi makitaan pa ang aton sining mga old practices during Holy Week. No, makitaan pa na naton sa aton siniya nga Facebook Live kag sa YouTube channel naton, aton sining mga drama, mga special dramas nga nadakuan ninyo, no, mga Genesis, Messiah, no. Hindi lamang ina karon niya mabatian kundi makitaan na, no. Ay fully digitalized na ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. By the way, we have only how many days to go? 31 days to go antes kita mag-serbisyo sa inyo. Pinaagi sa The Vote 2022 election coverage, mga kabombo. 31 dias na lamang. Mag-aabot na ang Mayo 9, no, ang D-Day, May 9, 2022 national and local elections, mga kabombo, no? Di mag-serbisyo naman kami, pinaagi sa aton sininga The Vote 2022 election coverage. Lakita sa panahon kapamangkot ri Romans 8:18 to, no? Makita ni na sa bagong katipan or sa New Testament sang Holy Scriptures, no? Romans 8:18. Kay ginalista, no? Wala kita sa panahon sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, ha? Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio